Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anay Gobernador Lito Coscuruela, nagapangabay nga kung tani madumduman man ang maayo nga binuhatan ni anay Presidente Pinoy sa iya pagtaliwan. 5 ka mga propiedad ginatanyag para sa Bacolod City General Hospital. 5 ka mga medical schools sa Western Visayas magapatigayon sang limited face-to-face nga klase. Sa Bacolod, mga nagapamasya tubig sa dalan, nagpinalagyo sang malabyan sang pulis. Kag, sa Good Vibes, may pa-French fries para sa mga kabataan sa Mambulak sa Silay. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 23.1 milyones pesos nga grant ang nabaton sa Carlos Hilado Memorial State College para sa pagpaayos ng network infrastructure sini. Ang CAMC ang isa sa 19 ka mga state colleges and universities sa pungsod nga naka-fully comply rason nga nagbaton ini sa financial assistance sa idalom sang Smart Campus Project. Suno kay Commission on Higher Education Chairman Prospero De Vera, sa idalom sang Bayanihan 2 funding may 3 bilyones pesos nga pondo kung sa diin ang 1 ka bilyon ang gintalana para sa pagbakal sa mga laptop para sa mga manunudlo sa mga SUC. Ang 2 billion pesos naman ginpain para sa Smart Campus Project nga nagatuyo sa pagsabat sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang bahin sa connectivity kag iban pa. 89 tanan ka SUC ang eligible para diri. Sunod sa presidente sang CAMC nga si Norberto Manggulabnan, ang proyekto ang magatutok sa pag-ilis sang internet cables sang eskwelahan. Gikan sa copper cables, ini ang pag-ailisan sang fiber optic. Magabakal man sang upgraded network appliances kag equipment. Ini ang magaresulta sa mas madasig nga calls and video kag data service lakip na pagpalapat sang coverage sa 4 ka mga campus sini. This will help reshape our students' study, how they learn, what they learn, and how they interact with their fellow learners and their teachers and mentors under a better normal. We have used the money allocated by Congress for smart campuses in Bayanihan 2. Please give us more funds in Bayanihan 3 so we can assist further our state universities and campuses. Sa number 9, mga gwardya nga nakatiro kog nakapatay sa Agrarian Reform Beneficiary sa Banwasang Hinigaran na padayon nga ginapangita. Wala pa sa gihapon nagsungka sa PNP ang gwardya sa Hacienda pati na ang iya nga upod nga suspect sa pagpatay sa Agrarian Reform Beneficiary nga si Julius Dinagiba. Suno sa hepe sang Hinigaran PNP nga si Major Jake Barila, ila paparayo na ginapangita ang duha ka gwardya nga sanay Roger Belonio kag Eric Soriano matapos gilayon magpalagyo sang ilang agintero si Dinagiba bangod sang binaisay sa nagpahalab sang sapat ang himata sang biktima sa duta nga ginabantayan sa mga gwardya. Ginahulat naman sang PNP suno sa kay Barila ang post-mortem examination sa bangkay sang biktima kag ila ipasaka ang kaso nga murder batok sa duha ka mga gwardya. Sa number 8, bisan ginmando na sang alkalde sa Bacolod nga likawan ang pagbasyahanay sang tubig karon nga pista ni San Juan, may mga nagkalit-gid. Ugaling nalabyan sila sang mga pulis. May report si Romeo Subaldo. Sa Barangay Granada kay inasang aga, sa dalan na lang nagtinira mga bikers bangod sarado ang mga kapihan sa higad sang dalan. Amuman sa Barangay Alangilan, ang tanan nga mga kapihan nga nagaida sa dalan sirado man. Nadala ang Granada kag Alangilan sa 4 ka mga barangay sa Bacolod nga ginmanduan sang syudad nga magsirado anay subunga adlaw sa kapistahan ni San Juan. Sa Barangay Punta Taytay naman, ang inigadalan masami masako sa binasyahanay sa tubig kun San Juan pero kay nasang aga wala sang tawo. Ang mga beach resorts nga ginapunsukan man sa mga tawo kun San Juan sirado.
Sunod sa Bacolod City Police Office, tanan nga mga resort kag cafe owners ay nag-kooperar sa pangabay sang syudad. Sa Barangay Sumag naman, ang ini nga mga pamatanon sa suba nagpaligo kay sarado ang mga baybay. Mansig lumpat sa taytay, padulong sa suba. Agay! Sa piyak nga bahin sang Sumag Bridge, na timingan sang Digicast Negros ang isa ka grupo sa mga kalalakian nga nagapamasya sang tubig sa mga naganilabay nga mga salakyan kag tricycle. Dugay-dugay, hinali na lang sila nagdinalagan kag naglumpat sa suba sa matalupangdan nga may nagapadulong nga police patrol car. Nanaog ang pulis nga nagasakay sa patrol car, nagamit sang megaphone para paandaman ang mga kabataan nga pwede sila dakpon sa ila sila nga ginahimo. Ginbalik-balikan pagid sang pulis ang area para masiguro nga wala na sa may nagakatabo nga pagtililipon kag pagpangbasya sa tubig sa taytay. Sa number 7, sa Sipalay City, isa ka tuig nga bata patay matapos mabungguan sa motorsiklo. Patay ang isa ka tuig nga bata samtang pilaso naman ang iyang himata matapos sila mabungguan sa motorsiklo sang Martes sang gabi sa highway sang Barangay Mambaroto sa syudad sang Sipalay. Sunod sa pulis, nagapapauli na tani ang maghimata pasado alas 10 sang gabi kag samtang nagapanglakaton sa dalan sang sila ang mabungguan sang motorsiklo. Ginakungkong ang bata sang iya sini nga himata. Naglabog ang maghimata pero natamaan sunod sa pulis ang isa ka tuig nga bata nga napilasan sa ulo kabangdanan sang iya sini nga kamatayon. Nakainom sunod sa pulis ang driver sa motor nga si Nixon Labandillo. Yara naman sa ospital karon si Labandillo matapos matumba man ang iyang sini ginasakyan nga motorsiklo dala sa pagbunggo. Sa number 6, mga district kag community hospital sa Negros Oriental ang nagdugang na bed capacity. Ini matapos ginmando sang gobernador karon nga padayon ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ginpahayag ni Provincial IATF Commander Dr. Leland Estacion nga ginmando ni Negros Oriental Governor Roel de Gamo sa mga chiefs sang district kag community hospitals nga magdugang sang isolation bed capacities para mag-akomodar sa mild to moderate cases sang COVID-19. Ini para ang severe cases lang amo ang i-refer sa mga ospital sa Dumaguete nga nagkapuno naman bangod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ang mga ospital sa Gihulngan, Bindoy, Canlaon, Bais, Mabinay, Siaton, Bayawan kag Negros Oriental Provincial Health amo ang nag-increase na sang ilang bed capacity. Samtang nag-abot man kahapon sa Negros Oriental ang dugang nga 10,000 vaccines gikan sa National Vaccine Operations Center. Ang mga nag-abot nga ang ila ikon iga-allocate naman sa nga probinsya sa tagsa ka mga LGU magluwas sa Dumaguete City nga damlag nakabato na sang 10,000 doses. Sa number 5, subong na nga adlaw ang deadline sa mga local government units sa Negros Occidental sa pagsubmit sa ngalan sa mga mapabakuna sang Pfizer. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, sa Lunes, magasugod sa pagbakuna sa Pfizer vaccine. 300 ang iga-accommodate sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital kag 700 sa Negros Residences sa sulod sa 5 ka adlaw. Tuyo naman sa probinsya nga malapot sa 100 utilization ang masobra sa 14,000 ka Sinovac vaccine nga naubos na deliver. Mas nangin maayo man ang sistema karon. Pero sunod sa kay Diaz, may mga LGU pamangid nga may manubo nga utilization rate. Ilabi na nga mahimo may mga papumuluyo nga wala nagapati sa gihapon sa bakuna. Pero sunod sa kay Diaz, ang tutukan sa pagpanghatag sa bakuna amo yadtong mga pumuluyo nga luyag magpabakuna. Samtang 162 ang new cases kahapon sunod sa kay Diaz, 1,644 naman ang total active cases.
Some people do not believe in vaccines. Some of them hasn't received a single vaccination before. So kapudlay mag-convince sa aton ka mga kauturan nga wala gid katilaw pa bakuna. So ang aton LGUs are also trying to find ways nga tawag sini, makainganyo by giving them rice, giving them other goods no para magpalapit sila kag undergo sa vaccination program. But just the same, with our system, we still wish to identify the group of people no nga may gana. Sa number 4, syudad sa Bacolod ang natalana magbaton sang 5,850 ka dose sang Pfizer vaccine. Sa post ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, nagpatigayon sa inspection kahapon ang Department of Health kag Food and Drug Administration sa ultra-low freezers kag cold storage facilities ng syudad sa kilid sa Bacolod City Government Center. Tuyo sang DOH nga mag-store sang 40,000 doses sang Pfizer vaccines nga nagakinahanglan sang negative 70 degrees Celsius hasta negative 80 degrees Celsius nga temperature. Ginusisa man sang ahensya ang cold storage facility. Ginalauman naman sa pamuno sa Bacolod City Emergency Operations Center nga kuntani madugangan pa ang vaccine allocation ilabi na karon nga may pagsaka sa kadamuon sang COVID-19 cases sang syudad. Sa number 3, may limatanan ka mga medical schools kag allied health sciences ang itagaan sa authority nga makapatigayon sang limited nga face-to-face classes. Sa press conference ang CHED kay sang aga, ang ini nga mga eskwelahan ang yara sa Iloilo. Sunod sa CHED, may 93 tanan ka mga higher education institution sa pungsod nga gintugutan para sa limited face-to-face classes. Kag ini sila ang yara sa nagkanilaing nga mga stages. Ang iban nagapatuman na, ang iban manugpatuman pa lamang. Sunod kay CHED Chairman Prospero de Vera, ang unang nga batch mga medical schools kag allied health sciences depende sa datos o kung mangin resulta sang unang nga batch sang limited face-to-face classes ang mga rekomendasyon kung ini ang iga-extend man sa iban pagid mga kurso kasubong sang engineering, maritime, HRM, information technology kag veterinary medicine. Sunod sa kay De Vera, sa mga eskwelahan nga una nga nagpatigayon sang limited face-to-face kasubong sang UP College Manila, wala sang na-report nga transmission o kung infection sa mga estudyante. In the meantime, while we're waiting for the data to be complete, the different degree programs have started writing the guidelines for their degrees already. Sa number 2, layi nga magagiya sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital ang ginalauman mapirmahan karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa ceremonial signing of bills sa Malacañang. Tuman ang kalipay ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga makaligad ang pila ka tuig sarang na matuman ang handom sa mga Bacolodnon para sa kaugalingon nga ospital. Si Gasataya amo ang nagduso sang House Bill 6731 nga magadihon sa pagtukod sang Bacolod City General Hospital. Dugang sang kongresista nga magluwas sa pagpasanyog sang edukasyon, pagpatuman sang dugang nga infrastructure projects sa kabarangayan, iya ginapasulabi ang paghatag atensyon sa ikaayong lawas sa pagpati nga ini ang importante ilabi na karon nga may pandemic. Ang Barangay Bata, Mandalagan, Vista Alegre, Pahanukoy kag Felisa ang pila lang sa mga lugar nga sarang itukod ang ginaplano nga ospital sang syudad. May mga nagatanyag sang ilang nga mga duta para sa ospital sa sining nga mga barangay. Subong nga gabi posible na nga mapirmahan sang presidente ang hagna sa ceremonial signing of bills sa Malacañang. Yan, gina-expect ako nga matukod inyong hospital. Gina-finalize na Subong, may mga 5 areas, no? 5 ka mga lugar na kung sa din ang mga tag-iya sa siningang mga duta nag-signify sang ila intention nga luyag sila magdonar sa gobyerno para tukuran sang hospital, no? So
We will discuss this together with Department of Health, with the city, para once and for all ma-identify kung din ang pinaka best suited nga lugar. Kaya mamalingit pangayo sang DOH ako during the time nga kung pwede ako lang ang mangita sang duta nga hindi na bala magasto ang gobyerno. So kung may donation, then amo ning aton nga workout, and was very happy kiti damo gid ang nag-respond sang nagpanawagan kita for that. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May mga negrense kag mga bakulod nga nagpabutsyag sa kasubo sa pagtaliwan ni Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino kainasang aga. Sa Kapitolyo Provincial, naka-half-mast ang ayahay sang pungsod, kasubong man sa iban pagid nga mga talatapan sang gobyerno. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginapasidunggan kag ginapasalamatan sang pumuluyo sang Negros Occidental ang mga hinimuan ni Anay Presidente Aquino sa pungsod. Ginakilala sunod sa kay Lacson ang mga accomplishment sang Aquino administration, ilabi na sa bahin sang ekonomiya, ang pagbag-o nga sa pananawan sang iban nga pungsod sa Pilipinas bahin sa korupsyon kag ang pagpakigbato sa kinamatarong sa West Philippine Sea. Dugang pa ni Lacson, si Pinoy ang naghatag sang higayon sa isla sang Negros nga mangin isa ka region. Para naman sa Anay Governor Rafael Cosculluela, mahimo nga sa pagtaliwan ni Pinoy, madumduman ang iya maayo nga mga binuhatan, nilakip na ang dungog nga nahatag sa mga Pilipino sa sahi sang iya liderato. Masubo suno sa Anay Gobernador nga ang isa ka Anay Presidente mas madumduman sa ginalantaw mga kapaslawan sini sang sa iya sini nga mga accomplishment. Sunod sa kay Bacolod Congressman Greg Gasataya, iya nga ginakasubo ang pagtaliwan sang Anay Presidente kag siya ang nagabulog man sa kalisod sang pamilya Aquino. Sunod naman sa kay Victor Puig nga katapos ang Liberal Party nga nagserbi nga provincial chairman sa masobra na 10 ka tuig nga partido man ni Pinoy. Siya ang nagakasubo sa pagtaliwan ni Aquino nga para sa iya nangin the best president sa pungsod. Mga netizens nagpabutsyag man sang ilang mga kasubo sa pagtaliwan sang Anay Presidente. Gindala sa ospital si Aquino kay nasang aga kung sa diin siya ang nagtaliwan sa edad nga 61. Sa Good Vibes, may pa-French fries sa mga kabataan sa Barangay Mambulak sa Silay City. May report si Romeo Subaldo. Ang pagpanagtag sang French fries ay outreach project sang senior high sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Nagpartner sila sa Digicast Negros para magpangita sa mga community na tagtagan sang French fries. Ang Barangay Mambulak sa Silay ang napili sang Digicast para sa sininga proyekto. Gilayon nga nagpreparar ang barangay sa pagpamuno ni punong Barangay Hazel Cordero para matigayon ang French fries feeding activity. Ginsiguro nga masunod ang minimum health protocols sa amo nga proyekto. Wala gid pasunod sa venue ang mga wala sang face mask nga mga kabataan. Kag ginamat-amat na panagtag ang French fries para sa ila. Sunod kay Barangay Captain Cordero, madamo sang kabataan sa ilang nga barangay. Gani kung may mga amo sini klase nga aktibidades, ginaabi-abi gid nila para mapalipay man ang mga kabataan. Sa Ako ginakabulig. Gina-appreciate na mo na mga ga-paresini, nag-donate. Thank you very much sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, sa ilani nga dako na nga bulig sa amon diri lapinagid sa kabataan. Si Senta tanan ka kilos ang French fries at tigayon panagtag sa halos isa ka adlaw nga feeding program. Barbie dito basta-basta nga French fries nga hidala to 60 kilos to tanan. Ang nadulong naton dito sa ila pinagi sa CSAB. Oo. Mayuming no, kay may mga sa amo sining tion, fries naman na napanagtag. Kag syempre mga kabataan daan do di may kagwaman Barb syempre at least gindala sa ila kag nami man sa barangay Mambulak di situit nga wala nagadugok nagadagsa mga bata. Nakahanga. Nakahanga na mga bata sa French fries. Medyo kakang gamay. Pero that's why sa French fries may tubig matanging panagtag. Importante nag-enjoy. Yes, nag-enjoy sila. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.